Sa sulod sang 45 minutes to 1 hour nga drive, pwede ka na makakabadto sa Siniga Resort nga may ara sang mini forest. May nagkalinain nga size sa mga kahoy, kibot ka mo kung paano ko di ka panago ay ako gaya nakibot man. Pero magluwas sa mga kahoy, may swimming pool kag may matahom nga views ang kabukiran inaton nga lagawan sa sining episode. Antes ang pandemic, isa ang ini nga lugar sa mga rason kung nga hinali na lang ang nag-traffic sa barangay Gimbalaon sa Silay City. Paano abi? Kay daw ara na mismo sa atubang mo ang bukid. Nagahalok ang panganod sa ibabaw sa bukid. Kahag na palibutan sa mga puno sang kahoy ang lugar. Ini ang pinalamang sa mga rason kung nga ginadag sa ini sang tao. Natapos ang pandemic, nagbukas ang tanan. Nagsira ang iban, pero ang lantawan, padayon nga ginakadtuan. Ini ang typical nga scene sa lantawan kung weekend. Pamilya ang mga nagatipon-tipon, nagasinadya ang mga kabataan sa swimming pool. Go! Muna pa yung kanami dito eh. Gagawin namin sa nakita namon din nga nga mga resort dire ang bugnaw. Namin ko tis. Kay may mga loan yung loan. Kag-green sa kabataan niya yan namin maghampang kay dula delikado. Sa 45 minutes to 1 hour nga drive halin sa Bacolod City, malapot mo ang lantawan. Sa likod ng inisang airport, hindi ka magliko pa wala pa kadto sa may patag. Diretsohon mo lang ang dalan, antes ka makalapot sa dead end, may makita ka nga madabong nga mga puno sang kahoy, ina na ang lantawan. Ang lantawan, nagikan sa Hiligaynon man nga word nga, ginalantawan. Gikan abi sa sini nga lugar, malantaw mo ang matahom nga view sa kabukiran sa Silay, parte na ini sa Northern Negros Natural Park. Daw mini forest siya sa sulod siyang protected area. Sa sulod mismo sa resort may parte nga do mini forest kay man, napuno ini sang mga puno sang kahoy tanan sa palibot mo. Kaya di mabugnaw ang dapes ang hangin kaya napalibutan ka sa mga puno sang kahoy. Oops. Lingin hulok wow. Pagkadto pa lang sa lugar, mabatsagan mo na ang pagbugnaw sang hangin. Kung ari ka na diri, mabatsagan mo gidya nga mas mabugnaw gidya ang dapya sang hangin. Ang mga cottages, yara sa idalom sang mga puno sang kahoy. May nagkalinaing nga sizes sang cottages depende kung ano kamo kadamo. May ara man sang viewing deck nga makahatag sang mas matahom nga view sang kabukiran.
Ang heart-shaped sining swimming pool agaw atensyon. Nagatubang ini mismo sa view sa kabukiran. Paborito ini nga spot sa mga mahilig magpa-picture-picture. Pwede man magka-overnight, pwede man mag-camping. Pwede maka-walking sa idalom sa mga puno sang kahoy. Ngano para feeling mo lost inside the forest ka. Pero ang pinasahi diri, laing yun kabugnaw sang hangin. Nagapanalupsop sa panit. Subong pagid nga, nagasugod ng tigululan, i-expect mo na mas matugnaw nga weather diri. Ang mga empleyado gani naga-jacket. Mayara man sila sa cafeteria kung wala ka sang balon. May mga kakanin, may kape. Pwede man makadala sang ibo nga pagkaon. 60 pesos ang entrance sa adult, 50 sa senior, kag 40 pesos para sa kabataan. 50 pesos naman para sa swimming. May malapad man nga parkingan ang lugar kaya hindi mo na inapagproblemahon. Pang pamilya, pang barkada, pang bonding, pang pabugnaw kag malayo sa gahod sang syudad. Sang panahon nga nagka-pandemic, balik kita sa kabukiran. Sa nag-El Nino phenomenon, balik kita liwat sa kabukiran. Ginariman kita ni Mother Nature nga sa panahon nga nagaka-stress kita, kag kinahanglan ta sa makadtuan, yara sa gihapon kita nagabalik sa kay Mother Nature gani dapat ta ini nga halungan. Para updated ka sa mga episode sa Tripping ni Rubing, i-follow mo nga Facebook page kag YouTube channel, Digicast Negros. Padayon kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag iniyang Tripping ni Rubing.